Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Alas 5:08 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat. Good afternoon, Bacolod, Negros Occidental. Mayong hapon naman Bogos nga Pilipinas. Action Reports Afternoon Edition yar kita sa Pizza 3. Unang Miyerkules sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. May 52 kaadlaw na lamang ang nabilin Pasko na. Kaga 50 January Dias naman bagong tuig na. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirvaya ang pila ka mga adlaw asang bulan sang Nobyembre daw hindi Mayo daw hindi mayad sa aton kung nalakat sa panahon ang paghahambalan may paggoom-goom nga may upod nga pag-ngurob ang langit may galom kag may pagatupa kainasang manipis nga ulan ini bangod sang nagatayadan na naman ang low pressure area kon LPA sa may nasidlangan sa Puerto Princesa City. Nakamenson ko na nga daw hindi mayo ang pila ka mga adlaw subaw sa bulan sang Nobyembre. Angod liwat na naman nga nagmulumari ito ang nagasinundanay nga mga adlaw sa bulan sang subong Nobyembre. Mariit bangod sa mga managuon nga mga insidente kag aksidente. Di na magpatumpik-tumpik pa sa iluhan tarayin sigida ang nagabaga nga mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong dinalan. Sa bahin sang balita lokal, engkwentro sang tropa sang gobyerno kontra sa mga rebelde nga grupo san o wala ini mauntat. Panibag-o na naman nga linok panay sang armas na batian. Naga-init-init pa nga balita kag una na batian sa Aksyon Radio Bacolod kaina sang hapon. Ang boundary sang banwa sang Moises Padilla Negros Occidental kag syudad sang Gihulngan Negros Oriental. Linok panay hasta subong mabatian sa gihapon. Ang 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte una nga nagkompormar sang sining balita sa Aksyon Radio Bacolod. Ang nakainkwentro sa armado nga mga tao, mga miyembro sang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army. Una sa balita, una sa aksyon. Minano manda kalawig sang baylohanay tiro sa sining enkwentro. Kung tani wala lang sang makaluluoy bala. Kag inosente nga mga sibilyan ang madalahig. Magkalaigo sang bala. Mga balay kag propidad nga mahalitan kung tani wala lang. Ano bala ang rason kung nga ang nagaluntad ini nga enkwentro? Ang ulihing nga sitwasyon kag investigasyon sa mga otoridad. Labi ng atos sa ding armadang kusog sa Pilipinas ang Philippine Army. Aton himayon dugay-dugay sa sining palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano pagid ang ibang nga balita? Patay kahapon
patay subong. Aksyon Radyo. Sa Bacolod, sunod-sunod nga patay na sapuan. Kahapon may tawo nga gina-quarantine bangod positive sa COVID-19. Nalagyo sa quarantine akong isolation facility dara sa halin sa Middle Elementary School sa Barangay Tangob. Kag makaligad ang pila ka oras na sapuan nga patay sa igad sambaybay sa Purok Mahigugmaon, Barangay Pahanukoy, Bacolod. Inasiling ini nga miyembro sang LGBT. Hoblas ka ginapatihan nga nalumos. Apang ginapatihan man mga ka-aksyon based sa investigasyon sa mga kapulisan why ini sa insakto nga paminsaron kag nagapuno palagyo kon palapitan ko sa mga medical workers. Ang kapulisan way man sa nakitaan nga foul play sa kamatayon sa gani ang pagpati diri. Napatay siya bangod sa pagkalumos. Una sa balita, una sa aksyon. Kaya naman sang aga nagahingampot na ang udto. May lawas man sang babaye nakitaan nga nagahamyang sa dalan sa reclamation area. Ginapatihan nga commercial sex worker. Ang tawag sila niti na mga nagabaliga sang hingalit nga kalipay. Nasa puwan nga patay. Matapos tiruhon. Man may igos mala mo. Ini nga biktima taga Banwa sang Lakasiliana apang temporaryo. Nga nagatiner sa isa ka barangay diri sa Bacolod City. Ang investigasyon sa kapulisan nagapakita nga damo sa mga nagareklamo nga customer sa sining babayi kuno ni. Bago ng sino man nga customer niya permi nagakadulaan sa ang kagamitan. Aksyon Radyo. Ti ang pag-intindi na tundiri ko lang tawon ta ayhan na motibo kaakig o kung pagtibalos sa ginhimo nga pagkuha sa gamit sang customer depende na sa resulta sa investigasyon sa atos sa mga kapulisan. Pero ang tugtuod lang din nga hitabo ya nga ang krimen pagpatay mo may nadula nga nagaisahanon nga kabuhi sa tawo. Gani ang sinuman nga nagimo sa ning krimen dapat lang nga makidalaan, dapat lang marakpan kag dapat gid nga kasuhan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang nga Bacolod EOC ginsuspend ang ginatawag nga home isolation sa mga COVID positive. May nakitaan nga rason ni ang emergency operation center mo kung nga agin pauntat anay ni ginatawag nga home isolation. Ang pag-isolate sa nga COVID positive sa ila sa kawalingon nga balay. Dugang ning panagang para man sa kaluwasan sa nga COVID positive nga pasyente. Man nagliligad nga mga inadlaw damo kita sa mga naibaluan nga residente mga ka-aksyon nga nagpositive sa COVID-19 pero gintugutan lang sa ilal sa nga puluyan o kung sila sa nga balay pwede maka-quarantine o kung ma-isolate basta mayara sang basta kwalipikado ang imo sa nga balay, imo sa ginatiniran nga puluyan. Isa dira mga ka-aksyon dapat may ara ka sang kaugalingon nga kwarto. Kag ang kwarto mo may araman kaugalingon nga comfort room o kon CR. Kaya hindi ka na pwede makagwa sa kwarto mo. Man quarantine ka, isolate ka. Dira ka lang, nadulungan ka lang sa pagkaon. Hindi gani magkapalapit na nagadulong sa pagkaon mo. Mayara ka lang ginabutangan ka lang lamisa sa gwada sa nga portahan sa nga imo sa nga kwarto tuktukon ka lang pagkatuktok ti automatic na nga pagkaon na ang gibutang da simo. Ti ginatungtong na da agud toy kaya hindi ka mo maglapitay sa nga nagadulong simo sa pagkaon. Di ang Bacolod EOC ho gin-suspender ang ginatawag nga home isolation. Una sa balita, una sa aksyon. Sabahin naman sa nga balita nasyonal. Sa balita pong sudnon mga estudyante kaginikanan, handa na ba kayo? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Handa na ba lang kamo?
sa pagbalik sa nga face-to-face nga klase. Ang face-to-face na man pwede tanin dugangan, no? Face-to-face kag heart-to-heart nga klase. Ti hambal sa DepEd, ready na. Ready na nga sugdan sa masunod nga Lunes. Sunod nga Lunes pa, kaya ang first ako na second Monday is November 8 mo. Ti third Monday pa ni, November 15. Amaring target nga petsa. May ara sang isa kagatos ka mga pampubliko nga balutuan sa bugos nga Pilipinas. Public schools, ha? Ang Department of Education mo, public schools. Ang siling sang taga Negros man taga Negros Oriental ni. Hining si Education Secretary Leonor Briones. Siling all set na ang limited face-to-face classes sa Nobyembre 15. Limited, temo na nga isa kagatos lang kamati, limited. Ambal ni Briones, kompleto na ang listahan sa isa kagatos ka public schools para sa pilot run. Una sa balita, una sa aksyon. Ang record nagapakita dali mga kaaksyon ang mga eskwelahan nga patigayunan sa nga pilot run ang nahamtang sa Ilocos. May pulo da ka mga public schools. Central Zone, pulo man. Sa Calabar Zone, may 5. Sa Bicol or sa Region 9. Kung na Bicol Region, siyam. Bicol Region, siyam. Diri sa aton sa Western Visayas, tugutan pinakadu tayo. 3 lang nga ka public schools ang patigayunan sa limited face-to-face nga klase. 3 lang. Ay ban pulo aton 3 lang. Sabay sa Central Visayas may 8. Sa Eastern Visayas may 10, Zamboanga 8, Northern Mindanao 10, 8 man sa Davao, sa Sok Sargent 5, kag sa Caraga 14. Nga bala amog din nga mga lugar ang ginpili. Mansuno kay Briones, ang mga eskwelahan ginaprobahan para sa pilot run bangod ang mga natungdan nga local government units. Ang ginikanan mismo, amo naghatag sa nga pahanugot para sa face-to-face nga klase. Bot sa lingon nga hindi ni desisyon sa nga DepEd. Ang ila sa nga desisyon, nagkuha man sila sang pananawan sang ginikanan mismo sa lugar nga ila sa nga patigayunan sang face-to-face nga klase. Ate, mayo man nga dutay lang anay sa aton sa Western Visayas. 3 lang anay. Ay parang at least obserbahan ta bala ka pa nila ganta kung maramay ara sang mayad nga epekto. Kung mayad malang epekto siri, di naman laban nga dugangan ng kadamuon sa mga public schools mga ka-aksyon. 519-519, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa iban pagid nga balita, nasyonal, munuhon ko giniya. Man si Presidente Duterte may panibag-on na naman nga paandam sa mga local chief executives. Di magsaling ka local chief executives, ang mga ara sa ehekutibo, gobernador, mayor, muna sila. Ang paandam ni Duterte kon pigaw ang resulta sang bakunahay gamit sang COVID-19 vaccine sa inisyo nga lugar. Wala ginaing saktong pabakuna, mahinay, kag daw ginapawalaan lang. Ang siling sang presidente, kamo magapangatubang sang panumbungon. Sa mga local chief executives na, sa nasalinta na, governor o kon mayor, pwede managani, guro malakip ang marangay kapitan mo. Kabalik sa pandam ni Presidente Duterte. Ang siling ni Duterte, yan naging manduan si Interior Secretary Eduardo Anillo. Palabakson Oliver, ang ginakwa ni Presidente Duterte nga mga cabinet secretary, no? Mga tiglikom lasang kanamaan nga mga departamento da sa sa ring administrasyon na mga nag-retire sa law enforcement bla. Manuay niya gano, gayes niya gayes. Una sa balita, una sa aksyon. Si Anyon, di ba na sa kuna nagaliman ni sa authority sa law enforcement man. Di ba kung AFP ka, kung PNP ka, sugoon ka sa superior mo, may nagasabat blada, no? Why? Ang sabat na ya, yes sir! Yes sir!
Amo na nga kalabanan nga mga cabinet members na kag mga sekretary sa nagkalain-lain nga departamento. Ang nakuha ni Presidente Duterte. May background naghalin sa kunyari EFP, hindi PNP. Basta sa law enforcement. Si Interior Secretary Eduardo Anyo, amo naman ang pangalay ni Presidente Duterte. Ang ambalya abi Anyo, kinalahon mo kung ano nga local government units, kag sino nga local chief executives, ang wala nag-perform sang maayo sa vaccination rollout. Sa English nga lengguwahe, ambalya, I have also ordered Secretary Anyo to impose the necessary sanction against LGUs and local chief executives who are not performing nor using the doses given to them in the most expeditious manner. Tinagaha, expeditious manner. Anong po silingon sila? Done with speed and efficiency. Dapat dasig, pero hindi silinga way piho. Dasig, pero piho-piho. Nan, muna, ambal ni Duterte. No, pandam ni Duterte na. Tay public address ni Duterte na gin-ere, kay na lang masang aga. O galing tiga katabo sa buong amoniho. Dari sa Negros Occidental, Bacolod City, magsimbag-sig ba lang ni siling maayo kag kampyon. Ang ila sa nga vaccination rollout. Di ba? Bisan man sila nga LGU, mas siling ba nga okay ya? Okay amo sa vaccination rollout. Ang reklamo por may nga nabatian naton sa ato sa nga interview man, hinayo pagpadala sang supply sa bakuna. Sino dapat di basulon? Lokal? Nasyonal eh. Sila nag-supply sa bakuna, nagdepending kada sigon sa nga vaccination mo, sa gina-supply nga bakuna sa local. Plus, ang perme nga pandam nga ginabaton sa mga local chief executives, ang resulta daw katiting malaga kasumpulan, di ba? Una sa balita, una sa aksyon. Implo mo blada yag tong road clearing operations, daw kaangay lang ito sa exact pelikula mo. May part 1 to ka, may part 2, di ba? Road clearing operation, DILG man to ginmanduan. May ginpandaman na, nagpandaman to si Presidente Duterte sa mga local chief executives, pati sa mga barangay kapitan. May nakasuhan giban tutuod. Pati gani kapitan, nakasuhan man. Pero pagkatapos ang part 2, mga ka-aksyon ang guwa, nagpuas daw aso. Lantawan niya mga kilid sandalan kang sidewalk subong. Lantawa ang mga obstructions nagbanalik naman. Ang rason nila ti bangod may pandemya, ti nami Kung rason mambi sa mga local chief executives na hindi maka-perform sila sa maayo sa vaccination bangod sa pandemya, ti okay gyapon. Dapat ang paandam walang sinisuni-sino. Dapat wala sang ginatawag blaning pulo padrino. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sige, 25 minutos nakaligas sa tak na nga alas 5. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ay na nagpulobasid ingko sa pilas sa ka mga dalan bla dari sa Bacolod City. Isa sa ginagya ko dari sa may dalan sa Lacson. May nagilagyapon niyang establishmento komersyal nga ginasaway ka mo kung ginapanaog mo yung sa nga face shield. O galing kay ilisipon na lang mga guard bla. Dari sa mura sa may mandalagan kay na kita ko kadalabay sang mga nagasoksok sang face shield nga rasagtang ginasaway gid sang guard. Sir, pwede pa naog? Di pa naog ng face shield Pero palakat sa unahan, balik na masagtang. Ginapapanaog lang kung maglabay sa tubang ya. Kay siya malang gasaway mo. Ay, iban way mang gasaway. May pulos way. Way gini. Una sa balita, una sa... Ano kung gasaway ang isa, dapat tanan masaway. Para fair tanan. Ang iban kay na, panilagan ko kayo home lang mo. Di pati Manila tingin orderan sila mo, sir. Facial ta, panaog paliyag. Panaog ba ni? Kung mapanaog kayo home, bala mo kayo home, di kitaon na rin niya may face mask ha. Pero mabalaan mo ang kayo home sa tao, sa iyo, sa iya sa nga mata. Sonhan, pilang katika nga, balik magyapos agtang, ibang ginakakasgid.
Kaya mo na, senaryo. Di lamang din sa Bacolod, kundi bugos Pilipinas na. Observation report sa patrol with Action Eden Aboso. Action Eden, mayong hapon, please come in. Good afternoon, Action Mark. At sa tanan naton nga mga ka-action, how are you? Balka sadyatang dalanon sa nasyudad sa Bacolod. Mangod nga labot sa may mga nag-aputi-kuti-kutita. Kaya rangapan sa mga display sa mga Christmas lantern. May ara man Action Mark isol-isol ning ulan. Kaya may gulpi lang matalit eh. Tapos, madula naman, abi mo, kung may kaistorya sa imo nga tupad, papasibangdan mo nga nabog ang iya sining laway, gali kay hindi man, kaya may ara man kita sang face mask. Pero, ang aton sining palibot sa syudad sa Bacolod, nga magbulubugnaw ang panahon, hindi niya sining pa ang medyo bala. Kasanag na sa aton sining palibot 5:27 pa lang pero amat-amat na ligom dulong kumbaga sa mga drivers amo ning ginareklamo nila kay ang iban daw amo ni kuno mga inoras ang budlay kay nagaagaw-agaw ang dulong kag ang sanag. Pero may ara kita sa Japon, mga kakson nga nagangagaw man pauli sa tagtan nila ka mga puloy-an. May iban kadamo pa sa mga nagakadto sa malls magpapay oras bala kay binalinsulik pa ang dalagan sa trapiko wala na ganit sang klase pero may ara na sang trabaho amo din nga inoras expected din ang damo na sang mga pribado pampubliko masalakyan sa aton sining mga dalanon. May mga pipilaman kita sa mga nanadayan na Action Mark ng mga street cleaners na kapwesto na para matamat naman magpaninlo sa aton sining palibot sa syudad. Kaya pagkagulugan ina-notice naton may ara pag-idea from flood control bala na galibot sila sa downtown area gapang spray sa mga disinfectants. Galing kay isa-ado kasundog wala pa rin nagligad. Nagapang spray sila pero pagkadigay-digay nagaulan. Kaya di mo mabalaan ang lakas ng panahon. Kay amo na that's why nga dapat sa tanang nga oras dala kanilang sang imo nga protection sa lawas. Bahala damo dala. Basta hindi lang maghilanat kag hindi lang mag-solusyon kay maimpisahan na yan hindi na madula. Mintrasan ko nga hindi malapnan ang tanan nga miyembro sa pamilya nga araman sa puloy-an. Kanami daan lang taon no, sa Western Visayas na update subong kay Dorsian Tobin si Chefte lang ang na-record na COVID-19 case sa Western Visayas. 32 lang diri Asimar ang gikan sa siyudad sa Bacolod kag 51 sa Negros Occidental. Kung madumduman mo nga nagligad ang 127 ni sa isa lang ni sa probinsya alone or sa Bacolod City lang abi sobra pagani kita subong niya sa kabilugan ng Region 6 pero may ara sa Japon iban nga mga gapamangkot na status quo lang Japon ang siyudad sa Bacolod may mga pagtuon man nga ginapatigayon ng aton sining mga health experts, ang aton sining mga officials sa gobyerno para kay kabalo na sila kung anong dapat man nga himuon. Sa mga nagapamangkot gali ang aton sining sementeryo nagbukas na no kay naman siyang aga may iban na nagahingagaw kung nagkadto na sa ila sining mga himata nga nagtaliwan nga wala pa kalaga before sang October 30 kag temporary closure sa mga cemeteries, mga columbaries kay tungod man sa pandemic amo duha na katuig ang San Marno nga mo ning nagkatabo. So far sa bahing sa Lacson Street subong man Araneta Street Action Mar medyo moderate to heavy man ang dalagan sa aton sining trapiko pero kaya lang sang pasensya man sa aton sining mga ka-action. Madama kaya po nakita ng mga pauli man nga nagasakay na lang sa ila sining mga bikes dala na lang exercise pauli sila
nga mga pulian. Pero reminders lang, kay damo man kita nakita, mga bike ba lang nga wala sa taillight o kung mga hindi, wala sa reflector. Pagbutang yun kay kita, especially magulan na ulan, kasi road visibility ang dalan, hindi ka mo masapakan kung may mga nag-autong yun sa or man nag-sulay yun sa ulan para kapauli, di ka budlay na mo pa ng bagatuga man isang disgrasya. Sa liwat sa atong sinurang aksyon, halangan na lagi sa ng oras sa magsunod sa health and safety protocol. Para naman sa sa patrolat sa Pidinaboso. Una sa Bring Kagasasyon. Sa magkalat, aksyon na project. Ang ining abahin dalaman sa aton sa kaluan sang Panyawan Herbal Capsule. Sa live stream, kinaktalis na lang. Alexa Fuentes, listening, watching. Milail Oligo. Dennis Richard Tibor Roma. Arana si Ana Sinoro, si Maria Teresa Hofilinia, Homa Lumina, Milail Oligo. Araman si Vanessa Starmayo, Jinky Dialagdon, Yvonne Boyser, Marilyn Tibag, Noel Amar, Alex Monteza. Okay, Bana Cafe, Barangay Tangob, Milail Oligo. Jenny Mohilio, Galabasa. Mayong hapon sa Marlon, great lang family Galabasa, Mohilio, Roda especially sa tatay kag nanay ko Joel and especially sa tatay kag nanay ko Joel and Welsita Galabasa. God bless. Thank you. Okay. Mike John sa Molde Seva, rekusubong sa Moises Padilla. Salamat kid Athia Kimariman, Maria Concepcion Ledesma, good afternoon. Christine Menyes Villalobos. Martin Aliling, good afternoon. Okay. Iyomi Oma, mayong hapon. Pwede pa shout out sa kay Joseph Marandi, kaga Krisa and Shing, kasi Kese, kapamati kapihan ni Bongbong. Thank you, bless. Okay, God bless. Rochelle Fulgencio Susana, ari kami Pandanon DSB. All right. Chair Lynch Arnaiz, Noe Erwin Dicatoria Gonzales, monitor lang. Shen Anthony, Asobalo, good PM, watching live in New Jersey, pa-shout out lang. Family Lipanya, more power, God bless. Okay. Ray Baryoga, ara naman gabaritor. Okay. Henry Alan Monares, good evening. Kaga Joy Gordon, mayong hapon. Thank you. Balikan tiyapan dugay-dugaya. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis.
madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Ituloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamo di ko dita at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon.
lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagado no? Ang baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa atong kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack Balaan Tirador, aran sila sa palibot naton. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
sa anniversary sa ARD. Ato mo lang 500 pesos po da, kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko at pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durong gamo. Sa anniversary sa ARD. Magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik. Action Eden, sa detalye sang report, please come in. Action Mar, isa karon sa ginatutukan sa pulisan sang police station number 2 ang ginaligar isa ka lalaki nga 3 ka adlaw ang nagkanigat sinapangita ining si Renalyn Manging nga biktima sang pagpanguthang sang riding in tandem kay ina na una 20 sang hapon dira sa may Purok Lampirong barangay 2 sa syudad sang Bacolod. Pero kay Police Station King Deputy Chief of Police Lieutenant Juanito Pastrana, ining si Maming Action Mar madugan na nga ginareklamo sa pila sa mga sisipatiling mga drivers sang truck kag mga pahinante dira sa may bahin sa recreation area. Bangod nga isa ini siya ka commercial sex worker pag pagkatapos sa iya sinitrabaho, nagkapadula ang mga personal nga kagamitan sa iya sini nga mga customers. So, kay Pastrana, ginpahayag man sa sila sa mga abyan ni Maming nga ginapangita sa isa ka lalaki ni biktima bangon nga luyag nga ipapabalik sa iya ang mga identification card na naupod sa wallet na ginaligar ginkawat sa biktima. Ang biktima ang naiibo sa lutang sa nawala sining pilay tapos sa likod sa iya sining ulo ang ang gintunaan sa iyang kamatayon. Nakuha sa crime scene ang isa ka basiyo sa kalibre 45 na arma. Subong pagayman ang investigasyon sa ating otoridad ang man sa nasamgit nga insidente. Balita ulit sa patrol ang ka-action nyo, action sa dinaboto. Una sa balita sa action. Sa pagkulag, action radio. Ang balita inyo nabatian dala sa kaalawan sang D3 iban nga balita nga dito malabutan ang update mga ka-aksyon. Labing ulihing update sa saning enkwentro ha. May enkwentro nga nagluntad sa bang lamang nga hapon dara sa boundary sang Banwa, isa ka barangay sa Banwa sang Moises Padilla kag syudad sang Gihulngan managatamuan na ilan na da. No, nagatamuanay lang. So, sa boundary siya sang Gihulngan, syudad sa Gihulngan, Negros Oriental na, kag isa ka barangay sa Banwa sang Moises Padilla. No? Why pa so far sang nahatag sang dugang detalye, si 303rd Commander Inocencio Pasaporte may kang tanan siri ang labing ulihi nga nakuha naton before mag 5 p.m. Sa mga hapon nagasige patong Lokpanay dito sa area. So unahon anay na dapat secure ang kabuhi gid no sang mga sibilyan. Karon sa aksyon na farming line may update ang ining balita. Alas 5:50 na Action Radio Philippine Standard Time. Nag-evergreen about capsule kamaanay.
break pa kita pagkatapos Gilabang City. Ang mga nagpadala sang dugang nila sa nga mensahe sa live stream. Okay, matabaton tarang. Damo sang nagadugang padala sang messages nila. Okay, dari kita. Okay. Si Richard Tang, thank you. Approve. Approve habal ni Richard Tang. Araman si Ma'am Merly Gonzaga, good PM Amar, ano inyo station daw hina gaagaw ang iban nga station. Sige, gina ko na, ano tara, no? Yakatabo gina. Thank you sa pag-remind, no? Yakatabo gina sa hindi man kawan ko isa, no? Gina troubleshoot man sige. Salamat Ma'am Merly Gonzaga. Okay, sige. Jose Herson Lapinig Honyo, thank you. Ana Sinoro, Manjobi Arnejo, Ronnie Labrador, thank you Ronnie. Elizabeth Malakagamala, stay safe. God bless. Salamat kid. Imbong Dio Campo, good evening Action Marlon, nakamonitor lang kami sa may Maaw, Bago City. Okay. Nagamonitor sa Mambulak sila kagawad, Timay, Kagmunit, Lobaton, live kuno hambal ni Milay Oligo. Zinaida Anisito, mayong gabi Action Radio, mayugid na pagpabati sa akon, classmate Star Mayo sa Minnesota, California. Okay. Classmate mo si Star Mayo, classmate mo siguro sa akon sa nga sister ay si Maria Fe. Sige, Zinaida Anisito, thank you. Ang classmate na sila ni Vanessa Alvarez Mayo ko na ba? No? Ang sister ko nga si Maria Fe. Okay. Elvira Gilogo, good evening Action Marlon, watching live. Okay, thank you. Sige. Alright, thank you. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginagampingan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas
balikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong nakahintangan. Responsable at ang balita. Pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado. Aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, malasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Evening edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon ang Defensor. Aksyon reports after edition magabalik buwas. Ako naman, Aksyon na Marlon Herboya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon